Sa Good Vibes, pagbukas sang membership store nga Landers sa Bacolod ang gindagsa sang bumalakal. Isa pagid ka mall ang iga-construct malapit diri sa madison nga tuig. May report si Romeo Subaldo. 3, 2, 1! Kahapon, amo sining eksena sa pagbukas sang Landers Superstore para sa mga invited nga VIP sa Bacolod City. Gindagsa na sila sa mga bumalakal. Iniabing una nga membership store sa Bacolod City, kag una man nga Landers sa Western Visayas. Kaina, sa pagbukas na sini sa publiko, pilahay na ang mga salakyan sa gawa sang store. Ang Upper East Avenue na puno sa mga nagaparking ang mga salakyan sa pihak kag pihak nga side sang dalan. Gin-announce ang store nga antes pa man magbukas ang Landers sa Bacolod, may 43,000 na tanan ka mga nagpamiyembro sa Landers Bacolod. Ining pinakamataas nga na-record nga membership sa 11 tanan ka mga Landers sa bilog nga Pilipinas. The demand is so high. Today's sign-up is the highest ever in Landers history. 43,000 sign-ups for Landers memberships. Thank you so much, Bacolod, for that warm welcome indeed. Suro sa kay Graham Coates, head sa Mega World Lifestyle Malls, ini man ang pinakadako nga Landers sa bilog nga Pilipinas. Ginokupar siniyang 2.5 hectares kaduta sa the Upper East sa Mega World. Kag next year, isa pagid ka mo lang ilang nga i-construct sa siniman nga township project. We'll be breaking ground next year. To complement the Landers proposition, we will be doing our own Mega World Lifestyle Malls next year. We're in the process of doing the design now. We'll break ground next year, and I can promise you you'll see a big mall development here. That's the next thing to look forward to. Gani para kay Bacolod City Mayor Albi Benitez, isa ini ka maayo nga senyales. May international standards nga store nga nagabukas sa Bacolod kay nakahibalo sila nga may ara sila sa market diri kag ini ang nagapakita nga pakadto na gid sa pag-uswag ang Bacolod City. In other words, we're getting there in terms of our development, in terms of the progress nga makita, no? Ang confidence ng investors sa rin. You would not spend this much kulang tao mo, wala kang confidence sa market. Yara man sang kahapon sa Landers ang mga celebrity nga sanday Rufa Gutierrez, Jericho Rosales, Mateo Gudicelli, kag ang iya misis nga si Sara Geronimo.